na lumos sa suba sa syudad sang Himamaylan. Sa balita nasyonal, Malacanang ginatugyan sa IATF ang desisyon hangon sa pagpatigayon sang online bulang. DOH gina-discourage ang rapid testing bilang clearance para sa mga nagbalik trabaho ng mga empleyado. At sa atong balita international, India nakarecord sa mga sobra 40,000 ka kaso sa COVID-19. Sa sports balita, golf legend Jack Nicklaus ginako ang isa siya ka COVID-19 survivor. Kag sa atong balita entertainment, komedyante nga si Michael V nagpositibo sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga makaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon! Lasay sa 18 sa Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nagapangunang banong sa Calatrava sa mga lugar sa Negros Occidental nga may pinakadamo ang kaso ng COVID-19. Kini ang 8.21% sa kabugusan nga 268 ka mga kaso sa bugos nga Negros Occidental. Sa datos sang Provincial Health Office as of July 19, 2020, ang Calatrava ang mayroon sang 22 ka mga kaso ginasundan sang syudad sang Sagay nga may 19, syudad sang Escalante nga may 17, Himamaylan nga may 17, syudad sang Bago nga may 16, syudad sang San Carlos nga may 16, syudad sang Talisay nga may 5, tanan nga 31 ka mga banwa kang syudad sa probinsyang may kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa diin ng mga banwa sang kanto ni Don Salvador Benedicto kag Ilog amo ang may pinakanubo nga may tig-isa lamang ka mga kaso. 192 sa mga naga-positibo ang locally stranded individuals sa kun LSI sa overseas Filipino workers ang pulo, frontliners pulo, domestic 20, hag authorized persons outside residence sa kun apor nga mayara sang 3. Mayara naman sang 123 ka mga recoveries ang probinsya ng mga symptomatic samtang 34 naman ang symptomatic kag 234 ang asymptomatic. Ipagwas ng gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang detalyadong listahan o line list sa mga nag-negatibo sa COVID-19 4 ka adlaw matapos patigayuno ng RT-PCR swab test. Iniagin kasugtan sa mga alkalde kag ni Governor Bong Lacson sa sinapol nga ginpatigayon sa social hall sa Kapitolyo Probinsyal sa adlaw. Suno kay Lacson, sabat ini sa problema sa mga alkalde may kang tanan sa pagdamo sa mga gina-quarantine sa ilatag sa mga quarantine facilities bangod sa madugay nga pagpagwa sa resulta sa mga swab test. Dugang sang gobernador, nagbigad pa nga si Mana ginumpisahan ang pagpagwa sang line list sa mga nag-negatibo. Ginkalipay naman sa mga alkalde ang anunsyo sa gobernador bangod kalabanan sa mga ini ang nagareklamo angod sa malawig nga pagtiner sa mga persona sa quarantine areas. Now we have agreed that from the day of swabbing, maximum of 4 days, that line list will be released. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Patay ang 7 katuig nga bata nga lalaki matapos nga nalumos sa may suba sang Purok Diot Barangay 3 sa may syudad sang Himamaylan. Ang biktima ang kilala kay Jerome Juguan, nagapuyo sa amuman nga barangay. Sulod kay Police Major Romeo Vargas ang hepe sang Himamaylan PNP, papuli na kontani ang biktima kag ang grupo sini nga nagpaligo sa suba apang nagbalik ini agod tinuan ang iyang tsinelas. Suno kay Vargas sa posible nga nahulog ang tsinelas sa tubig kag ginlagas niya ini apang naabtan sang baha rason nga nalumos ini. Nasapwan na lang ang biktima pagkaaga sang Domingo nga nagalutaw malapit siya nahulugan kag wala na sang kabuhi.
Pilason ang 5 ka persona, lakip ng 2 ka mga minor de edad sa nagluntad ng aksidente sa National Highway sa Hacienda Ferlu, Barangay Lagranha, syudad sa La Carlota, mga lasutsuay na sangaga. Ang mga napilasan, ginkilala nga sanday Josh Andre Fernandez, 15 anyos, nga mong driver sa tricycle, Marvin Barrientos, 22 anyos, kag Casimino Panalog, 20 anyos, lunsay angkas sa motorsiklo. 2 ka mga bystanders sa inga sanday Pauline Aris, 17 anyos, kag Honey Green Aris, 2 ka tuig. Ang sospetsado nga driver sa motorsiklo ginkilala naman sa kay Jonel Espinosa, 18 anyos. Sunod kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sang La Carlota PNP, magkatuway ang direksyon sa motorsiklo nga Honda XRM kag tricycle apang nagliko sa nawala patabok sa dalan ang tricycle. Rason nga nabungguan sa nagapadulong nga motorsiklo. Nagalabot pa sa motorsiklo ang nagaparking nga isa pagid ka motorsiklo sa diin. Dito nagatindog ang 2 ka bata nga nadala sa man sa aksidente kag nakaangkon sa nga minor nga kapilasan. Ang driver kag isa ka angkas sa motorsiklo, lakip na ang driver man sang tricycle gindala sa Corazon Locsin Montiliwano Memorial Regional Hospital. Apang ang isa ka angkas kag 2 ka mga kabataan yara gindala sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital para sa pagbulong. Ginabi-abi ni City Councilor Renisito Novero, ang chair sang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod, ang pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte sang lahi nga nagahatag sa iya sang poder nga magtala na sang petsa para sa pagbukas sang klase sa tion sang state of emergency. Ginpahayag sang konsehal nga welcome development ini kasunod nga abnormal ang sitwasyon sa Pilipinas bawo sining COVID-19 pandemic. Ginpathag ni Novero bangon sa sining nga lahi pwede si Duterte nga makadesisyon nga magbukas ang klase sa Agosto 24, pwede nga ma-reschedule ang klase sa Enero tuig 2021 o kung masuspend ang klase. Apisal sinisuno sa konsehal, padayon ng preparasyon sang syudad kag sang Department of Education sa Bacolod sa pagpatuman sang blended learning. Ginkakas na ang lockdown sa Purok Magayon, Barangay Singgang Airport sa syudad sa Bacolod matapos nga naka-recover na ang authorized person outside residence sa Kunapor sa masakit. Suno kay Kapitan Rosini Distrito sa Barangay Singkang, negatibo man sa virus ang kapin 12 ka mga na-close contacts nga nagpositibo, nakip na ang iya mga kaupod sa ginatiniran nga apartment base sa certification nga nabato nagikan sa Bacolod CHO sa tung Sabado nga adlaw. Sa karon sulo sa Kapitan, ang APOR ang magapabilin pa sa home quarantine sa nga tubtupito ka adlaw bilang kabahin sang health protocol. Wala naman sang LSI pa nga naga-home quarantine sa Singkang Airport. Samtang ginpahayag naman niya Kapitan Rodolfo Pico sa Barangay Mansilingan nga iya ginahulat ang hard copy sang resulta sang repeat test sang pila ka mga LSIs nga nagpositibo sa virus nga naga-home quarantine matapos nga naka-recover sa tuyo man nga malift ang lugar nga apektado sang lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, hugali ang pag-inom sang GTX 500, bawalan GTX 500, ang may 3 ka mga anti-diabetic properties sa Charantin, nga nagapalubos ang glucose vicin, nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Ginapangita mo bala epektibo nga supplement para man sa hypertension, diabetes, may dira nga dugo nga nagadulot sa nagkalain-lain nga sakit, ari ang solusyon sa extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang santong plus lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time, detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng Una sa aksyon!
Kakaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpangabayang Malacanang sa mga stakeholders ang online cockfighting nga magpangayo sang permiso sa National IATF antes ipadayon ng innovation sang sining aktibidad. Sa press briefing subong adlaw ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang mga stakeholders ang dapat una nga mangayo sang permiso sa IATF matapos nga nagapabili ni nga ginadumilian sa numan nga community quarantine levels. Ginrecall man ni Roque ang panindugan sang DILG nga pahanugutan ang event sa mga lugar. Sa idalom sang modified GCQ nga pati gayunon online ang importante nga wala sang mass gatherings nga magresulta sang kabudlaya sa pagpatuman sang social distancing. Base sa IATF Resolution number 56 ang pabulang lakip ng beer houses, nightclubs, kaangay nga mga establishmento nga ang negosyo ang nagasentro sa pagserbis ang inimnon ang ginadumilian sa tanan nga quarantine classifications. Gina-discourage sa Department of Health ang paggamit sa rapid testing sa mga empleyado nga magbalik sa trabaho bilang ebidensya nga hilway ini sa COVID-19. Sa virtual press briefing, ginsabat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang panawagan sa pila ka grupo nga nagapahayag ng paggamit sa rapid test para sa returning workers mahimo nga magsaka sa kaso sa COVID-19. Suno kay Vergere, may protocol nga ginpagawa ang DOH angot sa guidelines kung paano gamiton ang rapid antibody kag para sa guidelines sa pagbalik sa trabaho wala ginarekomendar sang ahensya nga magpatigayon sa masa clearing sa empleyado gamit ang antibody rapid test. Dugang pa ni Vergere, ginasaad sa resolusyon sang Interagency Task Force nga ang rapid testing results hindi dapat pagbasihan para sa pagpabalik sang empleyado sa trabaho. Ginklaro sang Malacanang nga hindi prioridad ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-amyenda sang Constitution sa karon nga maigi na pangatubang pang COVID-19 pandemic. Sa televised briefing subong adlaw, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nakatutok sa karon ng gobyerno nasyonal sa problema sa pandemya. Sulo kay Roque, wala man nakamuna ang presidente angot sa charter change siya pag sinapol sa kada semana. Iling nangin palayag ni Roque matapos ang tikang sa mga municipal mayor nga amendahan ng konstitusyon para mahatagan sang dugang nga poder ang mga local government units. Ang panawagan sa mga municipal mayor ang base man sa resolusyon nga ginpadala sa DILG. Lakip sa ginaduso sa mga municipal mayor nga madugangan ang pondo nga ilang mabaton gikan sa buwisa hagtugutan ang mga dumuluong nga makanegosyo sa Pilipinas. Nanawagan si PNP Chief General Archie Francisco Gamboa sa mga magaprotesta kadungan sa ikalimang State of the Nation Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte nga himuon ini online. Sunod kay Gamboa, dapat ikonsiderar sa publiko ang pandam sa COVID-19 pandemic nga nag-epekto sa mas sobra 67,000 ka individual sa pungsod. Dugang pa ni Gamboa, hindi na ordinaryo lamang ang nagakatabo sa karon tungod risgo sa ikayong lawas ang mahimo mabutang sa alang-alang kung mahimo o kung madamo ang maglapas kag magupod sa protesta. Nagalaom si Gamboa nga magakooperar ang publiko sa iya panawagan. Si Presidente Duterte natalana nga magpatigayon sang SONA sa Hulyo 27 sa Batasang Pambansa nga may tubtob 50 lamang ka individual ang pahanugutan nga makasulod sa venue. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Vitamin D3, the first Mayong gabi sa mga ka-action namon nga live sa buong nga naga-monitor sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Unahon talang i-greet action si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Good evening Action Dale and Miss Ann watching live from JR Torres Subdivision. Kay ina nakita ko siya action sa New Government Center, no? Na-assign ni siya sa City Planning Office. So kayo nagapungko ko to, ginanagin ko, ginsapak ko. So thank you so much kay Ma'am Liza, sunod si Yati, from sign on to sign off. Wow, salamat. Naga-monitor din siya action Sir Dale, nakakabuot siya. So good evening lang dira kay Ma'am Liza Joy Amoroso and happy listening lang dira simo kag simo sining mga family members. Yes, kay Ma'am Marlene Diaz sa mayong gabi man, nasa kay Sir Felix Magtules sa Villatora. Good evening. Mayroon nga pag-monitor, naglantaw sa kuno sa
Banwa sa Pontevedra, together with our operators of Silver Dragon Construction. Sige, good evening dira sa inyo mga sirs. Mayang gabi man kay Cecilia Oleo, good evening Action Radio, Bacolod watching from Cebu City. Amuman kay Lorna Termil, good evening Action Radio, good eve, Barangay Bata. Yes, kay Tita Jo Silin Salanga. Mayong gabi dira sa imo tita. May lang pag-monitor. Good evening. And nasyonal sa mga nagahulat sa COVID-19 data, Update subong na nga to. hapon sa Region 6. So far, ang authorities diri nato wala pa nakapagwasang official or pinaka-latest nga case bulletin diri sa may Western Visayas. So dugay-dugay bantayan na, especially diri sa official Facebook page sa Action Radio, kung bala may additional naman nga COVID-19 cases diri sa Bacolod kag Negros Occidental. So stay tuned lang mga ka-aksyon para updated kita sa mga happenings diri sa may syudad kag bugos nga probinsya. Sa kay Dante Bez. Good evening, Action Dale and Action Ann, watching here in Barangay Araw. Sige, good evening man dira sa imo kay Jocelyn Arisevita Olak. Good evening man. Mayong gabi and sa mga bag-o lang mala nakamonitor sa nga Facebook Live, i-comment down nilang inyo sila nga mga greetings kag kung may mga pabangkot kamo kung masabat na mo mas maayo no kay at least ma-recognize namon ang support sa mga action namon online action an since kadamo na gid sa mga followers naton subong sa social media. Salamat gid sa aton mga ka-action nga padayon naga-suporta kag ga-share man sang amon ya from time to time nga gina-post mga information sa amon ya Facebook page. Kung may mga scoop ka mo dira, balita sa inyo sining nga barangay, sa inyo sining nga purok mas mayo nga send ka mo pictures or video sa social media namon para ma-follow up namon, ma-verify ang ini nga mga information para dasig no ang information mga ka-action. Okay, importante kuno ang pagbuligay sang isa ka community action day para iya nga makaspread sang dugang paganya information kag awareness ilabay pa kay subong may ara sang COVID-19 pandemic. Yes, no. So i-search lang Facebook page Action Radio Bacolod, no. Kaya gamit ang pinaka-latest nga mga balita, local, national, international, kag mga sports, no, mga ka-action. So salamat Gade and good evening. Stay safe kamo dira. Don't forget ang mga health protocol natin nga gina-implement. Wear your mask once na kamo sa public. Stay safe, implement social distancing, kag sanitize your hands or wash hands regularly mga ka-action.
Kag sa detalye sa aton balita international, masobra sa 40,000 ang bagong nga kaso sa COVID-19 sa India. Sa datos sa Health Ministry sa India, tubtubla sa isa sa aga, naglabot sa 1,118,043 ang kompirmado nga kaso sang masakit. Sa nasambit nga kadamuon, 390,459 ang aktibo nga kaso. Nadugang nga naman sa 22,664 ang mga naka-recover. Tungod sini, 700,087 na ang total recoveries ng COVID-19 na pandemic sa India. Nagsaka naman sa 27,497 ang napatay tungod sa masakit. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, ginako ni US golf legend Jack Nicklaus nga siya kag ang iya asawa ang nag-positibo sadto sa COVID-19 sadtong Marso pero parehas nang naka-recover. Ginbulgar ni Nicklaus nga 80 anyos nga may records ang 18 major titles ang iya siningan agyana sa television broadcast sang US PGA Tours Memorial Tournament. Sunod sa atleta, ang iya asawa ang wala sang may ginbatsyag nga sintomas sang virus samtang nakabatsyag naman siya sang sore throat kag pag-ubo sa itong Marso 13. Dugang pa sini nga maswerte sila nga wala nagdugay ang masakita. Ang US PGA Tour ang nauntat sa dato ka bulan bago sa COVID-19 pandemic. Sa karon ng kompetisyon ang ginahampang nga wala sang audience kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases sa Estados Unidos. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, ginanunsyo sang komedyante nga si Michael V nga nagpositibo ini sa COVID-19 pagiman sa panibago sini nga vlog post Lunes ang aga. Sunod kay Michael V, nag-experience ini sang flu-like symptoms sang maghimo siya sang iya nga vlog. Gilayon nga nagpa-isolate ang komedyante, nag-quarantine kag nagpa-check up sa doktor paagi sa online. Ginsay-say man sang komedyante ang iya ginbatsyag nga sintomas sang masakit. Sunod kay Bitoy, may ginbatsyag ini nga weird sensation sa iya nasal area kag nadula ang iya panabor sumungman hindi na makapanimaho. Ginpa siguro naman ni Bitoy nga siya kag ang iya pamilya ang nagpaidalom na sa istrikto nga protocols. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 42 sa Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Hulyo 20, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.